kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Mga water refilling stations nga wala sang permit ginmaduan ni Mayor Abby Benitez nga ipasirad-an. Sa 142 ka mga water refilling stations yung gininspeksyon sa katapos ang Environmental Sanitation Division sa City Health Office sa Bacolod, may 61 ang wala sang sanitary kag business permit. Kaina, ginmando ni Mayor Abby Benitez sa CHO kag City Legal Office nga sirad-an ang mga water refilling stations nga wala nag-comply sa mga permit. Ginpatuman sa CHO ang pag-inspeksyon sa mga water refilling stations matapos nagpositibo sa kolera ang isa ka 37 anyos ka babae sa barangay Mansilingan. Nag-ayo na ang pasyente pero ginpahayag sa alkalde nga dapat pabaskugon sa CHO ang pag-monitor sa mga water refilling station sa syudad. Ang mahigko nga supply sa tubig kag ang mahigko man nga pagkaon ang isa sa mga rason sang balatian nga kolera. Nato sa City Legal. So, ang 61 na-close ang itanan? That's my understanding. Siling ko gani kagina, I was just talking to PIO natin. Sa hindi na lang nabi public kung sino yung 61 yun para mabalaan sa Kumuloyo ang ano. Mag-check na po sila sa legally okay na din to publish the names of those refilling water stations. Para at least makabantay.